Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna ng mga balita sa Negros, ang amo ni kadulong sa inyo subong hapon. Updi ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa KK Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag, yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Helper sa wing van nga naipit sa truck na nagakasunog, duha pa lang kaadlaw sa iyang nga trabaho. Bago na Carlota kag Sagay City, hindi anay magbaton sa stranded individuals. Pagpanakop sa mga wala naga-face shield sa Bacolod, sugura na sa madason nga semana. Litrato sa biker nga ginaligar, biktima sa hit and run, fake news suno sa PNP. Kag sa good vibes, Dumaguete City Charter Anniversary nangin virtual bangod sang pandemic. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, mga 1,000 ka mga pamilya ang apektado sang bagyo sa Luzon ang magabenepisyo sa donasyon nga natipon sa Philippine Coast Guard kag auxiliary sini. Ginload na sa barko sa Coast Guard ang mga natipon nga donasyon kasubong sang tubig, habol kag iban pa. Suna sa Commander sa Coast Guard sa Southern Visayas nga si Captain Eduardo de Luna, may natipon man nga donasyon gikan sa Zamboanga kag kaupod na ini nga pagadalon sa mga naapektuhan sang bagyo sa Luzon. Hindi magdubo sa 15 toneladas ang gikan sa natipon sa Zamboanga. Magahalin ang barko sa Coast Guard sa barusong aga kag magaabot sa destinasyon sini Domingo sang aga. Suno kay De Luna, ini ang inisyatibo sa Coast Guard matapos nga makit-an ang sitwasyon sa mga pumuluyo sa Luzon. We opted this day, so mayroon pa mga gustong magbigay, but we opted na sana makarating ito on time sa ating mga kababayan habang kailangan pa nila itong kaya early na nandito tayo lahat. We opted na this will be already loaded so that nakaranda na yung ship. Sa number 9, lapta-lapta nga ulan ginapaabot sa isla sa Negros sa masunod nga mga inadlaw. Base sa weather advisory sa Pag-asa, wala karon sang weather system nga nagaapekto sa pungsod, magluwas na lamang sa tail end of the frontal system nga nagaapekto sa Eastern Visayas kag Mindanao kag ang northeast monsoon nga nagaapekto naman sa Luzon. May upod man nga mabugnaw nga paghuyop sang hangin nga mabatyagan sa Luzon kag Visayas nga dala sang hangin amihan. Nagapaandam ang Pag-asa sa publiko nga mag-ulo aligmat sa mahimo pagluntad sa flash flood kag landslide sa tion nga mabaskog kag malawig ang ulan sa isa ka lugar. Wala man sa may ginapaabot nga bagyo nga magasulod sa pungsod sini nga semana. Sa number 8, nagalapta nga litrato sa isa ka biker nga ginaalagar na hit and run ang hindi matuod suno sa PNP, kundi biker ini nga natumba bangod sang kahubog. Ginklaro sang pamuno sang pulis sa Station 3 nga si Police Captain Richard Fajarito nga hindi matuod ang nagalapta sa social media nga kuno ginhit and run ang isa ka biker sa gwa sang Mountain View Subdivision sa Barangay Mandalagan kagabi. Ang biker suno sa pulis ang natumba lang bangod sang kahulugbon. Siya ang nag-agom sang pila sa ulo bangod sang pagkatumba. Gindala naman lang puli ang iyang misis ang biker suno sa pulis. Pero naninduga naman ang nag-post sang litrato nga si Jundel Lorecho nga na-hit and run ang biker. Isa ka Montero Sport nga itong suno sa iya ang nakabunggo kag ginlagas pagani ini sa nagadala sang motor pero wala na maabtan. Sa number 7, mas mabaskugon sa karon sa Philippine Coast Guard ang seguridad ilabi na sa mga puerto. Ilaman nga dublihon ang visibility sa pagmonitor sa mga kontrabando. Yaring report ni Barbara Mijares. Sa karon may kakulang gidman sa K9 units ng Philippine Coast Guard Southern Visayas rason nga naghinyo na sang bulig gikan sa headquarters. Suno kay Captain Eduardo de Luna, ang commander sang Coast Guard Southern Visayas, may ginapaabot nga duga nga K9 units kag sang sinilamang may anong nga nag-abot kag ini ang iga-assign sa nagkalain-lain nga Coast Guard station. Sa anti-drug operation, isa sa ginalantaw rason nga makasulod ang supply sang droga gikan sa iban nga lugar
amo nga makalusot ini sa mga puerto. Suno kay De Luna, dobleho ng visibility sang personnel lakip na K9 units. We are still expecting arrivals of new bomb sniffing and narcotics dogs dito sa atin. Kasi alam naman natin na rampant yung mga nagiging transshipment area tayo dito sa Negros Island. So your Coast Guard here has already reported that and expect a full force ng ating canines. Wala labot sa mga kontrabando nga ginabantayan ng Coast Guard, ginapabakod Manila ang ila nga monitoring sa anuman nga threat. Suno kay De Luna, soft target man sa mga elemento nga luyag mamentaha ang station sini sa hinubaan. Kag tungod nga amat-amat naman ang pagbalik sang turismo, nalakip man ini sa mga tutukan sang Coast Guard ang pagpabaskog sang ila nga monitoring sa mga beaches nga kabahin sang surveillance. Your Coast Guard District Southern Visayas doing its best. Magti-train din kami ngayon. We're planning to train a rescue swimmer para doon sa mga tourist spot. Pag nagbukas na itong mga tourist spots na to, may makikita kayo dyan na visibility na palakad-lakad na Coast Guard. The purpose is this for the monitoring purposes and surveillance. Magapakig-angot man ang Coast Guard sa Philippine Ports Authority bahin sa seguridad para mapasiguro nga mapangapina ng iban nga pasilidad nga yara sa puerto. Sa number 6, National Bureau of Investigation ang nagapaandam sa publiko batok sa gold trading scam. Sunod sa pamuno sang NBI Bacolod nga si Attorney Renwa Baldovino, may pila na ka mga pumuluyo sa probinsya na biktima kag ini ang nagdangat sa 34 milyones pesos. Sunod kay Baldovino, may masobra na sa 20 ang nagpadulong sa ilang nga talatapan para magreklamo. Ginalagar sa mga tagreklamo nga nag-invest sila pagi sa gold online shop. Pero wala sila sa gihapon na bayaran sa ilang investment tubtub sa karon. Ginpaagi sa isa ka social media site ang pagtanyag sa among trading firm para sa mga investors sinisunod sa NBI. Ginsiling sang NBI nga dapat gid usisaon anay kung bala legal o kung may kapasidad sa pag-recruit sang investors ang isa ka kumbuyahan antes pa man mag-invest diri. Principal na suspects dito are in Mindanao, in Surigao. Oo. So what do? You send your money online para mag-invest? Meron silang dito, merong nangolekta Oo. for and in behalf of these investors. Oo. Mga pila, ilang collectors this sir? Ang lumalabas, mga 2, 3. So have you caught them or wala pa? Ordinary investigation na lang ginawa namin. Sa number 5, Negros Occidental Police Provincial Office ang wala na sang active cases sa COVID-19 sa Subong. Ginpahayag ni NOCPO PIO Police Lieutenant Abigail Donasco nga wala na sa karon sang active COVID-19 cases ang Negros Occidental Police Provincial Office. Ini matapos may mag-ayo sa balatian ang 5 ka mga pulis nga pinakaulihi nga nagpositibo sa virus. 36 tanan ka mga personnel sa NOCPO ang nagpositibo sa COVID-19 kag tanan ang recovered na sunod sa kay Donasco. Mas ginapabakod ba sa kapulisan sa probinsya sunod kay Donasco ang ilang paghalong agud malikawan nga malatnan sang virus. Nagsugod ng tag sa kapulis station sa probinsya sa pagmulta sa mga wala nagsuksok sang face mask nga dablag pag ginasaway lang. Ang mga madakpan ang sa karon pagamultahan na sunod kay Donasco agud malikawan ang paglaptas sang virus. Sa number 4, dakpanay sa mga wala nagasuksok sa nga face shield ang magasugod na sa madason nga semana. Task Force Disiplina sa siyudad sa Bacolod ang wala paanay nagapang-issue sang citation tickets sa mga persona nga wala nagasuksok sang face shield sa mga pampubliko nga lugar. Sunod sa pamuno sang Task Force nga si Wilfredo Jolingo, nagapatigayon sila anay sang information dissemination sa publiko tuhoy sa bag-o nga ordinansa nga nagamando sa pagsuksok sang face shield sa mga pampubliko nga lugar magluwas sa face mask kag pagsunod sa social distancing. Pero sa madason nga semana, pagasugda na sang task force ang pag-issue sang citation ticket sa mga wala sang face shield. Sa idalom sang ordinansa, mayara sang pagabayaran nga multa ang madakpan sang task force nga wala gasuksok sang face mask.
face shield kag wala gasunod sa social distancing. Samtang nagpanagtag naman sang 9,800 ka mga face shield ang syudad sa mga vendors sang 3 ka mga dalako nga merkado pati na sa baligyaan sang Bulak, Manukan Country kag mga driver sang tricycle kag depasahe nga jeep. Ang mga face shield ang gikan sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office kag ginpanagtag sa makatapos ang Sectoral Concerns Office. Sa number 3, pagpauli sa mga stranded individuals sa Bago, na Carlota kag Sagay City ang temporaryo anay nga isuspend. Ginaprubahan sa Regional Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang moratorium nga pagpauli sa Bago, La Carlota kag Sagay sa mga na-stranded kasunod sang paghinyo man sa natungdan nga mga local government units. Nobyembre 26 tubtob Disyembre 5 ang moratorium sa mga LSI sa Bago City. Sa Sagay City naman, Nobyembre 26 tubtob Disyembre 10 ang moratorium. Kag sa La Carlota naman, Disyembre 22 tubtob Enero 2 sa manasun nga tuig. Ang suspension nagatuyo nga mahatagan sang ligwa ang mga quarantine facilities sa mga LGU antes magbaton sang bag-o naman ng mga batch sang LSI. Sa number 2, Negros Oriental ang may 23 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Duha nagtaliwan na. Ang Dumaguete City ang may pinakadamo karon nga dugang nga COVID-19 cases base sa pinakaulihi nga resulta nga nabaton sang Interagency Task Force sang Negros Oriental. 11 sa 23 ka bago nga cases ng COVID-19 sa probinsya ang na-record sa syudad sang Dumaguete. 3 sa bago nga COVID-19 cases sa Dumaguete ang empleyado sang probinsya. Isa ka market vendor, isa ka nurse, kag may duha naman ang nagtaliwan na. May 5 man ka bag-o nga kaso ng COVID-19 sa Valencia, 4 sa Bayawan, kag tig-isa sa Dawin, Mabinay, kag Zamboanguita. 587 na ang total cases ng COVID-19 sa Negros Oriental, 112 ang active, kag 16 ang napatay. Kag sa numero 1 sa mga balita subunga adlaw, helpers ang truck nga nabatian nga nagapangayo sang tabang agud bakuha sa nagakasunog nga truck ang duha pa lang kaadlaw sa iya nga trabaho. Duha sa mga napatay kahapon sa aksidente sa Valladolid, mga tumandok sang Silay City. Ilang nga mga pamilya hindi pa makabaton sa ilang nga brutal nga kamatayon. Yaring report. Bitbit pa ni Elenita Garcia ang litrato sa iya 32 anyos nga anak na si Johnny. Nagahulat sila nga madulong na sa ilang nga balay ang bangkay sang iya nga anak. Si Johnny ang isa sa 4 ka mga napatay nga persona sa bungguanay kag pagkasunog sa 2 ka mga wing vans sang kahapon sang kaagahon sa highway sang Valladolid. Driver sang truck nga may karga nga foam si Johnny kag tumandok sa Hacienda Pula, Barangay Ilopez sa Silay City. Hindi pa mabato ni Elenita ang brutal nga kamatayon sang iya nga anak. Si Janjan pangayo pag tabang kain kamot kaya gamong sinangga paninguha gid nga makakuha tani sa salakyan mo. Yan na ipit. Sa napatay sa sir, naridintisa, hindi lang amo sinatani. Masani kuno ini nga nagapaluto sang sudan kada mag-abot gikan sa trabaho. 7 na siya ka tuig nga nagatrabaho bilang driver sang truck. May 2 pa siya ka mga magagmay nga mga anak. Nay, sudan nyo? Masing kuga, wala kami bala sudan. Wala sa tatay mo pabakal. Masing isa mo sudan ko di luto abalanay. Di, kung napsan ako magluto, lutoon ko na. Pag aluto, singgitan ko na. Diyan, dali na ka mo manyagat, aluto ng sudan. Subong wala na sir. Sa Hacienda Pulaman, nagapuyo ang kaupod niya nga helper nga nasunog nga si Ivel Ilustrisimo. 24 anyos pa lang si Ivel kag ika-4 sa siyam ka mag-ulutod. Sang matabo ang aksidente, ikaduha niya pa lang nga adlaw sa trabaho. Kay ang helper gid sang driver naglain ang pamatsyag nagin ka lang sa atin dapat to tapos kung wala sa natawo dapat duhi mo nagin sa blasin na helper nagin sang driver di regular nagin sang helper mo na natabo. Paano siya nakasunod nila? Nang kayang ang helper ang driver close si bala kay ang helper gid sang driver naglain ang pamatsyag nagin ka lang sa atin dapat to tapos kung wala sa natawo dapat duhi mo nagin sa blasin na helper nagin sang driver di regular nagin sang helper mo na natabo. Paano siya nakasunod nila?
Nang kayang ang helper ang driver close si bala. Dugang pa sang utod nga si Lira sa una niya nga adlaw gikan sa trabaho. Nagdala pa siya pauli sa pagkaon para sa ilang nga pamilya. Tingala si mama yan nga damo sing tinapay at isda. Do ka sign to bala kay sa bilog yung do dito lang sa do to ka tao mayib la siya nagdaka sa mga mo na bla do ka dumisay na to blahaw. Sanday Johnny kag Ivel ang sakay sa wing van sang Rivson gikan sa Bacolod pa Dumaguete City. Suro sa PNP, posible nga nalapot sang wing van nga nakabunggo sa ila ang fuel tank sang ilang nga truck nga nangin kabangdanan sa pagsugod sang kalayo. Sakay naman sa piyak nga wing van ang mag-utod nga Wendell kag Carlo Larios sa Mabinay City, Negros Oriental. Gikan naman sila sa Dumaguete City kag padulong sa Bacolod. Sa investigasyon sang pulis, naglapaw sa iyang alin ang wing van nga ginasakyan sa mga Larios kag ila nabungguan ang wing van nga gikan sa Bacolod. Ginsabat na sang tagsa ka kumpanya ang pagprekorar sang ilang nga mga bangkay. Kag sa Good Vibes 72nd Charter Anniversary sa nga syudad sa Dumaguete ang nagapadayon sa tunga sang COVID-19 pandemic. Pero subong nga tuig, online ang selebrasyon. Yaring report ni Marcia Nuico. Sa tunga sang kadulom nga ginaatubang karon sang pugsod kag sang kalibutan bangod sang COVID-19 pandemic, wala ini nangin upang sa Dumaguete City para sa gihapon isaulog ang ika-72 ni nga charter anniversary. Ginasaulog man sang syudad ang pista ni Santa Catalina de Alejandria. Pero bangod sang quarantine restrictions, kagagud malikawan ang paglaptas sang virus, ginpatikayon online sang syudad ang ila sini nga mga aktibidades. Isa sa diri ang tuigan nga presentation sang paghimamat o kun ang storya sa likod sang Dumaguete City. Si Dumaguete City Mayor Felipe Remolyo nagpaandam naman sa mga pumuluyo sang syudad nga likawan sa gihapon ang magarbo nga pagsaulog sang piyesta, ilabi na nga may mga kaso pa sang COVID-19 sa syudad. Pero siya nagapati nga paagi sa pag-isa sang mga pumuluyo, matapta man ang ini nga virus. Let's not lose hope. Let us continue to celebrate but in a modest way. Maayong fiesta kanatong tanan o let's have a very modest also celebration of our 72nd anniversary of the Charter of Dumaguete City. Tema sang selebrasyon sang 72nd Charter Anniversary sang Dumaguete City karon nga tuig amo ang resilience in the midst of pandemic. Marcia Nuico para sa Digicast Negros. Barb, amo rin ang balila bala nga basta gusto may paraan. Tsakto na Rumi. Kag business sa aton di Rumi ang may pila kita, although wala tayo Mascara Festival subong, pero may pila man kita ka celebration nga ginpaagi man sa online. Like madumduman kong tourism week, online man nga celebration. Sa muli nga time balabab sa pandemic, mas gina-challenge kita mangin more creative, mangita sang other means, think out of the box. Para kung maging posible sa Japon, mga bagay-bagay, amo nga ginambalta, may pandemic, wala nagakahulugan nga nagauntat ang tanan. Gina-push ka to maging innovative. Mangita sang pamagi para madayon ang gusto mo nga madayon. Correct. Speaking of pandemic, meron kita Barb sang Red Wednesday today nga ginasaulog sa aton nga Catholic Church. 6 PM alas 6 ng gabi meron kita sang simultaneous mass sa tanya mga participating nga mga churches. Barb, ang panawagan nila subong nga Red Wednesday tani matapos na ginining ginagyanta karon nga pandemic. And I think, Ruming, everyone, you and me, nagapangamuyo. Isa naman ang relihiyon, tapos sa ginahope, subong nga tuig. Okay. Kag amoy ato mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat patas kay sakto ang mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. 30 days na lang. Barb, Christmas na. Wow, 30 days. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.